Presyo sa mga utanon sa mga merkado sa Iloilo City, padayon nga nagasaka. Kakulang sang supply nga epekto sang malain nga tiyempo, ginatudlo rason sa mga manugbaligya. Inigitutukan ni John Sala live sa Iloilo Terminal Market. John? Kay tagsa kasimana na lang kung magtaas ang presyo sa mga utan diri sa mga merkado sa syudad sang Iloilo. Gani ang palangitan-an sang mga manugbaligya ang tumanagid ka apektado subong man ang budget sang mga manugbakal. Sang una agud makakinot sa iya mismo baligya nagakuha sang iya ingredients para sa ginaluto sa medianoche si Nanay Elsa. Ang iya bimoto, mas madamo nga ingredients, mas manamit ang luto. Apang subong ang isa kuno ka kilo halos kapareho na ang bilis ang isa ka putahe. Ngayon na December sa panakot rutang sa baklo mo makag-cake na lang. Ay wala. Maipagani kayang bakal mo cake nga 300 diti. Damo pa makuha sa mga kabataan pero ang Bombay nga na 400 plus. Isa lang kapag luto mo, kailan kung gamay lang mo luto. Pero kung damo, abi kong nimo yung naluto. Suno sa mga manugbaligya sa merkado halos tanan nga utan nagsaka ang presyo. Ang sibuyas 380 pesos to 450 pesos kada kilo depende sa klase. 120 pesos per kilo naman ang ahos. Ang kamatis yara nasa 100 pesos per kilo. Ang katumbal nga laba 200 pesos per kilo. Ang patatas 180 pesos per kilo. 120 pesos per kilo naman ang carrots. 300 pesos per kilo ang bell pepper. 50 to 60 pesos ang kilo sang kalabasa. Ang cabbage naman 110 pesos per kilo. Cauliflower, yara na sa 300 pesos per kilo. Ang broccoli naman, 350 pesos per kilo. Ang talong, yara sa 60 pesos per kilo. Samtang ang amargoso, 70 pesos per kilo. Nagmalang pamasahe. Tapos, inang gamay ang stock. Tapos, ang rason pagid na sa chimpo. Iti mga baligya sa leon nga bot mo. Uwe, ang Bombay gidya mo kaya taas-taas nga wala man na nagiwat Bombay nga nagtaas na yung presyo yan na yaman. Dugang pa sa mga manugbaligya hindi man sila makapasaka gid sang presyo apisar nga mataas na ang hatag sa ila sang ila supplier. Gani si Antonio, duha tubtob tatlo lang kasibuyas ang baklon bangod ang presyo sini daw kasubong lang sang presyo sang karne ukon sulod-anon. Gamay-gamay nga ni. Suno pa sa iban nga mga manugbakal sa tion nga magsigi-sigi ang pagmahal sang presyo sang ingredients base sa ulihi, madilata na lang sila adlaw-adlaw. Kate, kung padayon pa kuno gani nga magsaka ang presyo sa mga utan, posible nga mga prutas na lang ang stars sang medianoche kag hindi na mga putahe suno sa mga Ilonggo. Ang isa gani subong ka kilo sang sibuyas ang mas mataas pa ang presyo kesa sa isa ka kilo sang baboy. Gani ang diet subong sa mga Ilonggo hindi bangod nga health conscious sila kundi mas budget conscious na. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.